aton sa pagtilo sa mga dishes, ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bakterya. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bakterya. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kun lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Ito ang isa sa mananalo ng Daily Prizes.
Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadagan ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sa akon nga bana na stroke na siya. Pagkatapos dugang jutay nga kapital sa akon negosyo man para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko nga ara dira nagapamati kag nagalantaw sa Bombo Radio, ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon basta radyo Bombo number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases: unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin lider kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtod nga pag-alagad kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong
nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinuga ngang ilakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makig-upod kita sa ila pagpanarambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may ngadlaw sa inyong mga palangga namong nga tagparamati. Sa karon nga adlaw padayuno naton ang kasugpon sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan, Provincial Jail. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy, na aking matikman ang tamis ng sandali. Bahin sang nagligad. Ginsugid ni Christy kay Bonita nga nagdamgo siya sa iya amay. Kag daw nagabasol ini sa iya. Sang hinali lang, nagbatsyag sang tuman kasakit sang tiyan si Christy. Diri sining nga bahin magapadayon ang akon pagsaysay diri sa Provincial Jail. Nang, ano ba lang natabo sa imo man? May ginabatsyag ka bala nang? Oo, Bonita. Nagasakit permi ang tiyan ko. Kagdason, nagadamgo ako permi kay Papa. Kag sa akon damgo, nagatulog siya sa akon nga daw nagabasol. Ay, kag nga ang basulon kaniya nang? Ambot. Basta, amula inang nagakatabo permi. Ginabasol niya ako. Kag, aragay! Nang? Kasakit naman sang tiyan ko. Aragay! Kasakit, Gid! Kinanglan niya ipakonsulta ko ikaw sa Dr. Christy. May kilala ko nga doktor. Dito ko ikaw dalon sa iya. Oo, Josh. Dala ako sa iya. Nang, ari ng bulong mo. Tiyo na, agad nga magtumar ka sang bulong mo nang. Oo, Bonita. Magdanga ka nang. Oo. Tunlon mo dayon ha. Siling ni Diyos, para kuno nga mag-ayo ka dayon. Oo, Bonita. Sige nang, magpahuway ka na. Oo. Sa pananaw ko, nagadugang naging ang balatian ni ng Christy. Ay, kag nakulbaan gid ako
sini. Diyos ko. Hindi man pag itugot nga may malain nga matabo kay Manang ay. Hindi man. Kagsalamat kay Josh. Nga ara siya nga nagaatipan sang grocery. Kung wala, ambot kung ano nang matabo sa amo. Si Mama ang nagahibi nga ina. Kadtuan ko siya. Ma! Bonita! Bonita! Patay na ang magulang mo! Ano? Naabtan ko na lang siya. Wala na nagaginhawa. Diyos ko! Si Manang Christy! Si Manang! Ay, abaw! Manang Christy! Ay, Bonita! Pahibala si Josh. Kinahanglan nga makahibalo siya sa natabo sa iya asawa. Kanto siya, Bonita! Ginbayaan mo kami nang hindi ko mabato ng natabo nga ini sa imo nang itigit kasakit nang inali lang ang imo kamatayon nga anang ano ang rason ginbuhat na nato ng tanan. Bonita. Josh, si Manang. Nakaibala ako. Nakaibala ako sa natabo sa iya. Ginsugiran ako ni Mama. Apa nga nga pati si Manang nadula man sa aton. Ayhan pagbuot ini sa mahal nga Diyos. Nga matuman ang aton ginahandom, Bonita. Anong buot mo silingon, Josh? Ginahigugma ko ikaw, Bonita. Josh? Ikaw ang ginahigugma ko. Kag inding magulang mo. Kag nakaibala ko nga sa sikrito lang. Ginahando mo man ang adlaw nga ini. Agod mangin imo ako. Hindi ba na? Apang hindi sa amo sini nga paagi. Wala ko ginpangamuyo. Nga mapatay ang akon magulang. Agod lang nga matuman ang akon handom. Nga mangin akon ka. Wala ko inaging pangayo. Wala! Nakaibala ko sina, Bonita. Maayo kang babae. Wala ka naghandom sa malain. Wala mo ginhandom nga amo sinang matabo sa magulang mo. Apang siguro, pagbuotin na sa mahal nga Diyos. Para sa aton pagigumanay nga tuwa. Kagamunin ning tion. Nahatagan na sa katumanan. Nahatagan na sa katumanan ng aton handom sa isa kagisa. Kag hindi na kita magpakuno-kuno pa sa ato bang sang bangkay sang magulang mo. Ginasumpa ko. Unungan ko ikaw. Bagod kinahigugma ko ikaw, Bonita.
Mahal ko ikaw. Ikaw ang babae nga ginpakamahal ko. Kag wala nga sang iban. Bonita. Josh! Bonita. Isiling nga ginahigugma mo man ako. Isiling ina. Josh, ginahigugma ko man ikaw. Kung na mo sinapamatudi sa ako. Pamatudi. Diri mismo sa atubang sang bangkay ni Kristi. Josh? Oh, Bonita. Josh, hulato natin ni malubong si Manang. Hindi na. Hindi na ako makahulat pa, Bonita. Pamatudi sa akon. Pamatudi sa akon nga akong ginahigugma mo. Pamatudi sa akon, Bonita. Wala gid maumpawi si Kristi sa iya balatian, kag napatay gid ini. Samtang, amo na lang ang kakibot ni Bonita sa ginhambal ni Josh nga siya ang ginahigugma sini, kag indi ang iya magulang nga si Kristi. Sa pagpadayon ko pagid, ay, pahibalon ko si Bonita nga maabot si Pastor Martir. Ari, buksan ko ang puwertahan. Hinayon ko lang, kay nakahibalo ako nga nagapangamuyo si Josh. Josh? Josh? Bay, Josh? si Bonita ina Kag ginatawag niya si Josh. Josh? Apa nga si Josh? Josh? Hindi. Si Josh kag si Bonita. Nagadumugay sila sa tupad sang bangkay ni Kristi. Hindi matuod ini. Hindi matuod ini. O Diyos ko, ano ba na ining ako nasaksihan? Hindi matuod ini. Makabata siya sa paghimo sini sa tubang sang bangkay ni Kristi. Uy, hindi ako makapati sini. Hindi. Ba, Magdal? Ari ka man. Ay, oo gali. Nagpakig-unong ako sa kamatayon ni Kristi. Pastor? Ba, Magdal? Ano ba lang natabo sa imo? Kung sa bagay, masakit matuod. Apang batuno nato ng kamaturan. Pastor, nabatod ko na. Apag may isa ka butang, ga hindi ko mabaton. Nagbuligi ako, Pastor. Buligi ako palihog. Duluyan ko na lang mapatay. Magdal. Magpungko ka, Nay. Masiklanon kita. Oo, Pastor. Karon, sugiri ako. Basi pa man lang kung may mabulig ako sa inyo. Nagaibalo ako nga may nag-abot nga mabugat nga pagtilaw sa inyo. Babaton ko ang tanan nga pagtilaw. Apag ang ginbuhat ni Bonita kag ni Josh. Hindi ko ginbabaton. Hindi. Ano ba lang ilagin buhat? Pastor, sa
tupad mismo sang bangkay ni Christy. Nakita ko sila nga naga-sex, Pastor. Ano? Oo. Kag daw sa malipong ako, Pastor. Sa ako nasaksihan. Si Bonita, ang akon anak, kag iya bayaw. Makabatas sa pagbuhat santo. Sa tupad pa mismo sang bangkay ni Christy. Wala man lang sila makadumdum sa pagtabon sa bangkay. Ugali nga buhaton ato. Pastor, ano ba lang natabo nga ini? Nga natabo ini? Nga! Kamiga nga isa paghihapon kapag tilaw sa imo mata. No, hindi ako makapati sini. Si Bonita, ang anak mo, kilala ko siya tungod sa iya katutom kag kabuot. Kaya sa hindi ako makapati nga makabuhat siya sina. Pastor, nagapagabay ako sa imo. Kuntani, hindi mo lang inipag-isugid sa iban ang ginsugid ko sa imo. Tugod palayuan nila ang akon anak. Pakalainon. Kag tawgon sa bisan ano. Kag hindi man ako maluyag. Nga iit sa puwera siya sa aton kongregasyon. Mapangako mo bala ina, Pastor? Ipangako mo nga wala sag may makahibalos sini. Ipangako! Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magabiyan sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang sulat nga aton man ginatagan sang kabuhi diri sa aton platuntunan, Provincial Jail. Kag kami diri sa gihapon wala gid nakakalipat sa pagpangagda sa inyo. Gakun kabuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa aton platuntunan, Provincial Jail, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad Sang Bacolod, sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Rowena Agravio, taga Eastham 6, Mansilingan. Kagdala ko subo nga akon nga radyo nahalin sa DYHB. Agin bayluhan ko ini kay tungod sa ininalansang lang sa isa ka istasyon. Halin ini sa RMN. Hindi ko kontento nga isa-isa lang ka istasyon ang akong pamatian besides lang ang iya nga signal
sa amon nga place nga Kalaway gid nagasagrak. So amo na indo hindi gid la convenient para sa amon sa makapamati sa amon nga istasyon nga isa-isa lang dala ka istasyon. Kag subong nabayluhan ko na ini sang isa ka bag-o nga radyo nga hatag sang Bombo Radyo, bag-o nga radyo nga wala na lansang sa isa ka istasyon upod sang 3,000 pesos kwarta nga ginhatag Manila. Madamo nga salamat Bombo Radyo. Number 1, ang 3,000 pesos pagagamiton ko nga dugang kapital sa akon nga sari-sari store kag ang iba ni pang grocery ko. Dako gid ni nga bulig para sa akon kag sa akon nga pamilya. Madamo gid nga salamat Bombo Radyo. Basta radyo, Bombo, number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kon ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sang risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer.